Department of Health gin-anunsyo nga mayara na sang positive case ang bagong strain sang Covid-19 sa Pungsod. Contact tracing sa mga nakaupod sang OFW nga nagpositibo sa bagong variant sang COVID-19 nagapadayon. Samtang pila ka local government units nagadihon na sang mapamagi agud mas maid-id nga mapatuman ang mga health protocol. Sa dugang nga detalye, makaupod naton si John Sala live. John? Said Kate Adriana, nagapangatubang pa sa karon sa pagpanghangkat ang mga local government units magud padayon sa gihapon nga nagasaka ang kaso sang COVID-19 kag nadugangan pa ini sa ginanunsyo sang DOH nga nakasulod na sa Pungsod ang bag-o nga strain sang ini nga virus. Gani amat-amat na nga nagadihon sang mga tikang ang mga local government units agud indi na makasulod pa diri sa Western Visayas ang ini nga strain. Na-detect na sa Department of Health ang bagong strain sa COVID-19 sa Pungsod matapos magpositibong 29 anyos nga lalaki nga OFW sa Quezon City. Nagpauli ini halin sa Dubai sang January 7, 2021. January 8 sang nagwa nga resulta sang lalaki kag naka-facility quarantine sa karon. Angot sini nagaprepara na ang pila ka mga local government unit sa Western Visayas sa mga tikang agud indi makasulod sa rehiyon ang virus. Suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kontrolado man ang mga nagasulod sa probinsya sang Iloilo gikan sa Metro Manila. Apang magadepende ang desisyon sa pagpasirado sa border sa numero sa mga kaso sa bagong strain. With that announcement yesterday, we might make some adjustments. But we have to make it together with the national government and Manila also. Sunod naman kay Iloilo City COVID-19 Task Force spokesperson Jack Kunlo, nagpatuman ng syudad sang Iloilo sang duwa ka semana nga moratorium para makadihon sa mga tikang agud hindi makalabot sa syudad sang Iloilo ang bagong strain. So party na sa aton nga planning for 2 weeks para sa aton nga anticipation nga kung may ara gid man. Wala pa man nakita sang Capiz Provincial Government nga kinahanglan dumilian nga makapauli sa probinsya ang mga nagahalin sa Metro Manila. Apang dapat sa gihapon nga maghalong suno sa gobernador. Sa tanan siguro kami ng mga LGU, all we have to do is just to prepare for the worst. No? Padayon sa karon nga ginaobserbara ng mga close contacts sa nasambit nga OFW nga nagpositibo sa bagong strain sang COVID-19. Said pahanumdum sa mga local chief executives, makasulod man o kung hindi ang bagong strain diri sa Western Visayas, kinahanglan sa gihapon nga preparahan ini. Kag kinahanglan sang publiko nga sundon gid sang hugot ang mga safety protocols kag ang mga minimum health standards. Said John, ano nabalaan ta sining bagong variant sang COVID-19? Said sunod sa aton nga pagpakig-angot kay Dr. Stephanie Abelio, ang Chief Pathologist ng WVMC-SNL, nga ang bagong variant kay ni sa nga COVID-19 ang mas makalalaton apang base sa pagtuon apang limitado pa ini nga pagtuon, hindi ini mas severe kumpara sa existing na nga COVID-19. Said So ang test ginagamit para sining bagong variant o strain sang COVID-19 pareho sang gyapon sa aton ginagamit sa COVID-19? Said sa aton nga pinakauli nga interview sa DOH, 6 ila ginhambal nga wala pa sang specification sa ginhatag in terms of testing. Amo na ganing ang ginagamit nila subong sa gihapon amo ang existing test kits naton sa COVID-19. Said Madam, mga salamat, John Sala.